Yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:28. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, yari kita sa ikaduhang adlaw sa bulan sang Oktubre, si Condayman sang filing sang Certificate of Candidacy sa bugos nga pungsod Pilipinas, mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. And datagan tagamo karon dugay-dugay mga updates sa Commission on Election. Kaya mo ning ginabantayan gid sa los kalabanan kung day sino na nagsalyada sang ila sining kalo para magapapili sa 2022 elections. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon, kabayuntang nga oks lang kita sini daw halong gid kita sa COVID-19 kay daw kataas gid sang kaso ta sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Base lipat kamubla, base kandidaton lang ginaistoryahan nyo, piteksintas daway na social distancing, pero paghalong gid kita mga kaaksyon. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan plus ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad ya nagasigi-sige na sa filing man ang aton sining mga kaaksyon nga magapapili sa 2022 elections, no? Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Kalakip man nga ginakamusta tang aton sini nga mga kaaksyon dira sa isla sang Guimaras sa probinsya sang Guimaras sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Rojas kag Aklan Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag sa sini nga udto. Welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan mga kaaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. As of this broadcast time, mga kaaksyon, may 16 na ka mga personalidad na nag-file na sang ila sining COC sa Commission on Election. Di subong adlaw, amuning si Havilosa, si Anthony Havilosa, no? Amuning nag-file sa pagka-kongresista sa ikalimang distrito, no? Sa listahan naton dre 16 sila. Si Manuel Frederico, board member ni sang 3rd district under sa NPC, no? Montelibano, Gerald Montelibano, Andro Montelibano under sa PDP Laban, no? Board member man eh. Daligid lang, no? Kay Arroyo Lourdes, 5th District Congresswoman. Tapos si Alonso Jose Benito, board member under sa NPC, daligid lang, no? Under sa NUP ni kun NPC, no? Torres Andro Martin Yulo, board member man ni NPC Yunega, mga kaaksyon, NUP ni Guru Yunega. Dali lang, no? Kaya ginatamda natin din listahan sa Commission on Election. Then si Alvarez Mercedes, House of Representative Congresswoman, bali sa idalom sang NPC, no? Sa ikaanom nga distrito. Tapos si Sumusa Araceli, Sumusa Araceli, 1st District Board Member, NPC, no? Divulgado Romel Tan, board member, 1st District man sa Gyapon, NPC. And Tabora, dali lang, no? Tubula, Jeffrey, board member, 6th District, NPC sa Gyapon, no? Then si Hernan Gatoslao, board member, NPC man sa Gyapon, no? Then sa pagka-gobernador, Eugenio Jose Lacson, NPC. Val Mayor Gerardo Jr., bali congressman, 1st District under sa NPC, no? Merhan Samson Mirhan, board member, 2nd District under NUP ni sa. Then si Joliet Marie Ferrer, 4th District Congresswoman under sa NUP. And Jeffrey Ferrer, Vice Governor under sa NUP Yunega, no? Ang last diri amo ni si Anthony Havilosa under sa lakasin nyo si din siya. Amo ning last nga nag-file, no, sa 16 mga kaaksyon. Ti lantawon tani sa Bacolod o Kamingaw gid. Isa lang kabilog sa Bacolod ang nag-file kahapon nga adlaw, no? As of today, as of this broadcast time, wala sa gihapon sang tinimok-timok ang Commission on Election diri sa syudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, basi karon dugay-dugay pa man, may buwas pa naman Domingo, Lunes hasta sa Biyernes pa man. Dason simana, mga kaaksyon ang pag-file sang Certificate of Candidacy, mga kaaksyon.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagan? Sa Kapitolyo Probinsyal balita ni Aksyon na Brian Morden ini may kangtanan sa anay kapitan sang barangay Agisan sa sudad sang Himamaylan nga si Anthony Havilosa nag-file na sang sa COC sa pagkakongresista sa ika-5 nga distrito. Kag-update man da sa Komisyon ng Eleksyon karon dugay-dugay sa probinsya sang Negros Occidental samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita. Balita ni Aksyon Art Tayhupon ini may kangtanan sa Comelec Bacolod nagapabilin nga matawhay tubtob sining nga udto bangod wala sang kandidato nga nag-file sang COC. Sa Bacolod City Police Office naman nga balita, si Deputy City Director for Operations ng Bacolod City Police Office nagpandam sa mga gun holder nga ipaiway ang pagbitbit sang armas lutang bangod sa cancellation sang PTC-4 from October 1 to October 9 mga ka-aksyon. October 8 siguro, pagka 9 pwede naman siguro da. Pero subong cancellation sang tanan nga permit to carry firearms mga ka-aksyon. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kangtanan sa Task Force Mulay sa Central Negros gin-activate sa mga kapulisan kasunod sang filing sang COC. Samtang sa patrol nga balita, balita ni Aksyon Alvin Graba, mga retirado nga bumbero mga firemen Banaton diri sa Bacolod kag Negros Occidental ginatagan bag-ong opisina ni Bureau of Fire Protection RD o Regional Director Superintendent Jerry Candido. Samtang sa aton sinibalita sa siyudad sang Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib ni may kangtanan sa wanted person nagapangatubang sang kaso attempted rape arestado sang mga otoridad. Kag pinakalites man to sa Cadiz, 11 ka mga kandidato sa pagkakonsihal, incumbent mayor kag vice mayor nag-file na sang ilang COC sa unang adlaw sang filing. Samtang sa balita nasyonal, grupo sang mga manunudlo nagpangabay nga mabayaran sila sang 87 diyas nga overtime pay. Kag 50 milyones nga mga kuwenso kag mga luxury cars mga ka-aksyon na diskubrihan sa syudad sang Quezon. Department of Education i-release na ang listahan sa mga eskwelahan nga patigayunan sang pilot face-to-face classes masunod nga semana. Kag kapulisan nga nagpositibo sa COVID-19 naglabot na sa masobra 40,000. Aksyon Rex Cantong, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian, dugay-dugay, mga ka-aksyon, guum-guum naman ang kalangitan. Tano daw matupa naman si ulan. Ay, oo. Daw kanami man sang tsimpo kaina, pero subong sini, daw gamat-amat naman siya dulom, no? Sige sa ato sining mga ka-aksyon, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, no? Mahinang kalaban I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page by Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig. Kag sa ato sining mga ka-aksyon, yara sa website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton,
by Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige sa mga kaaksyon ta, yari na ng resultaho sang Small Town Lottery o STL sa sining adlaw sang Sabado, October 2, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 16 kag 22, 21, liwat 16, 21, 16 and 21. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige. Ay, sus, daligid lang, no? Kay, na, may lang pagpamati kay Alex Fuentes, Suset Alunan, Rochelle Polinso Susana, Gerald Ngabua Buen Cotsilio Talipan, kag sa iban pa naton nga mga tagpalamati, kay Barrio Garay, Alex Fuentes, Eleanor Rigby Aragrabante, RG Mera, Antonio Flores, Labayan Eduardo Jr., Suset Alunan, Dennis Richard Tibor Roma, at Kim Eriman, si Jonah Basia, no? Marilol Llanes, Valencia Kenneth, kay Yvonne N. Ana Sinoro, Santos Pagalunan, thank you gid, Luisa Banjola, and Filmar Blanco. Salamat gid, no? And sa kay Jenna Veronica de la Cruz, may lang pagpamati, Madam Suset Alunan, thank you gid, no? And sa din panedre lang, no?
para makita naton. Antonio Flores, salamat gid. Thank you gid. Jonah Basyara naman. Si Marilo Lianes, no? Valencia Kinet, thank you gid. And sakay Virgilio Pios Baluarte Sr., Manjorniho, Artemio Hardinico, Mario Bacauco Irad Kagbogs Asa, no? Thank you gid. Salamat gid. Sa iba naton nga mga kaksyon, mayo lang nga pagpamati sa sining nga udto. O sige, daligid lang mga kaksyon, standby yan ay sa ato sining nga pagpanumbalik sa diligid lamang madugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Dati pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:51 na aton oras mga kaaksyon, no? Bugal pagid sang syudad sang Bacolod ang bag-o nga spokesperson sang PNP no other than si Colonel Frederick Alba, no? Si Roderick Alba. Gina-check ta pa ang iya sining linya kung malabot siya karon dugay-dugay mga kaaksyon, ha? Dari sa aton sining pagpangalagad. Sige, sa mga kaaksyon ta karon dugay-dugay man may winner kita. Standby lang ha sa aton sining mga kaaksyon nga may mga entry nga ginpadala para sa pamaskwa sa ERB, no? Karon dugay-dugay may winner kita, no? Madraw kita diri sang aton sining winner para sa pamaskwa sa ERB. Karon lang dugay-dugay sa mga kaaksyon ta life
Tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba mapapatrol tanay mga retirado nga bombero ho sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ginatagan bag-ong opisina ni Bureau of Fire Protection Regional Director Superintendent Jerry Candido. Pag-ibantang mga balita sa patrol web Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, may opisina na ining mga retiradong bumbero sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kag ini makitaan sa left wing along the ground floor sang Bureau of Fire Protection diri sa Bacolod Central Office sa along San Juan Barangay 8 sa diin ini matapos nga gin tagaan gid mismo no the BFP Regional Director Senior Superintendent Jerry Candido tawa sunod diri kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Legaspi ang BFP Retirees Office Action Rex magasirbi nga meeting place sa mga retirado nga mga bombero dalakip na diri ang mga survivors abi o kung survivor ni bombero Mayo man no? Gwapo ni Aksyon Rex para kayang tuyo gali diri Action Rex magasirbi ni nga meeting place mo. Gani man? Oo, Ti magka-coffee ka da, magka-meeting-meeting ang mga retirees da. Kung may association sila, ti okay man? Oo, kagang ila, that is why ang abiso ni Colonel Candido sa baga retirado nga dapat mag-put up kamo sa set of officers for 2021 Gani man? kag 2022 kay amo ni ang magabulig sa inyo kay ari kami mga commissioned officers nga magabulig man and diri man Aksyon Rex ang ining mga survivors di kag ang iban nga mga retirado kundi di na sila masala-sala pa kundi makadto dugang pamani dugang pagida diri ni Legaspi kay isa igali ini sa disenyo. Balo ka kung retired ka na sa serbisyo, Aksyon Alvin, ginapangita na sang lawas mo ti para may kadtuan ang mga retirees dira sa opisina nila, no? Oh, yes. Sakto gina Action Rex. Bisan kaniya binado man si Legaspi. Niya ako pila na ni katuig, miyembro man ko sini mga retirado. At least kabalo kami kung anong himuon namon paagi sa guidance sang mga bombero, especially ining guidance sa mga commissioned officers ng Bureau of Fire Protection. Kumikinanglanan kami kung anong amon mga concern sa National Office, ano ang concern namon sa Regional Office, ara man ang mga opisyal plus ang active member kag opisyal mismo sang Bureau of Fire Protection. Ti mayo mangani ni kay kadugay na ni gali, way pa ni mahatagan nig talupangod no kung wala si RD Candido ni wala ni matalupangdan mga retirees tao. Correct, Aksyon Rex. Actually, iyan nga kuan mo, iyan nga design. Di butang niya gid niya sa iyang programa kag disenyo gid ni RD kay ang kalabanan kapanuwag pa kay RD kaw nang himuon. Ito base siguro ba damo pa ko ni Ubraw. Ari na naman isa man himuon ati. Sige, daras Negros. Maghimo kita sa opisina nyo da kag kung anong concern nyo, diri palabot nyo na lang dira kay dira mismo tayo butang sa area sang San Juan Aksyon Rex. Di mayad kay kung anong concern nila sa national headquarters, ara man Action Rex mo. Mga official tati kampiyon siling ni Legaspi. Ambot sa nasyonal na mayaran nakasubong sina nga mga retirees sa Bureau of Fire Protection, mayaran na. Diri pa lang ginumpisahan sa aton. Siling ko gani ba umayo ba laing gid man basta taga Negros gid man taga Bacolod pa ang regional director priority. Actually mayo man na kag sulundo na sang iban nga mga headquarters ang Bureau of Fire para nga bisan paanong ma-retirees nila may road dalaganan ho. Oo, nami kung may mga kinanglanon kag problema sa papilis sila makabulig pa ning association nila. Yes, Aksyon Rex, especially kung ano pa mga kinanglano nila. Dara man Mambalyate, kumusta? Nakaretiro ka na? Ano mo nakabulan? Nan. Ti, kumusta ang milyon mo? Kamusta ang hakbot mo? Oo, ti, kumusta ang hakbot mo? Anong racket mo? Subong anong negosyo mo? Daw mo na magka-get together, mangyapo na, magkaro pa nga mustabla? Kag-aara na Aksyon Rex, istoryahan na man sa mga sa mga retirees. Gadra na ya maghahambal ya ba tumtong ko ni sang hubin pa niho. Tao ko niyo ba ulugtasan gani damo o gani mamang.
Pero para na iya sa tanan na rank and files or official, pwede na ka pa miyembro sa BFP retirees, no? Yes, Aksyon, Rex. Actually, Huwag ni pili. Basta retirado ka lang. Hindi ka active. yes, sir. Active, retirado, kag ang survivor. Ang active pwede pa? Dara sila kay ang active action na Rex ara man sila da magagiya kag dala man or istorya especially ang Pero hepe. ang official nga miyembro, Blaya, kundi mga retirees, kay daw ang opisina nila, BFP retirees niyo? BFP retirees get action na Rex. O, ting mga retirado sa serbisyo. Ang mga active ya, ti normal lang nang ti mayara man na sila siguro ya. Lantaw ko, mangin papel man nila ba? Atag man ni sila mga advisors sa Oo. mga aktibo mo. Oo. Especially sa mga baguhanon, bala? To, dara na kami halin, amo ni himuon mo. To, amo ni yung dabay siguro. Kung naliyo, maayo ayo eh. Ti lain na da guro ya. Depende lang na galing sa function nila ya kung authorized pa na silang mag-advise na sa mga baguhan, pero hindi na siguro ya. Retire ka na ya imo. Ang mga baguhan daya, under naman sa bagong Bureau of Fire Protection Chief kung sa din siya na under da. Kung ano pagidang ang maayo mahimo nila sa sulod. Actually, maayo man ni Action Rex kung ara ka sa sulod. Kahit bugnaw Sulod man. sang? Sa sulod sang ilopisina. No? Susulod sang... Kay bugnaw man, makaro istorya ka mo, makapuro pangapi ka mo, at isang una yan, lapta na sila man, dumdumang ko pa na sa una, gakato sila kay Buboy Protija, wala Action Rex. Ang sa probinsya pa na, sarang ni mo unang mo niyo, makitaan taman nga ang need gidya o kang panginanglanon sang mga retired at is ara dire centralized na. Ari Action na Rex ang pahayag ni Chief Inspector Rodel Ligaspi. Mayara kita subong sang designated nga office ang retirees sa Bureau of Fire Protection situated ra sa aton mismo nga Bacolod City Fire Station. Ina impatigayon through the efforts sa aton nga good regional director, Senior Superintendent Jerry D. Candido. Wherein nga ang katuyuan sina is amo ang pag-cater sa mga kinahanglanon sa aton nga mga kaupdanan nga retirees sa Bureau of Fire Protection. Ang kanan nga katapo nga nag-retire na sa Bureau of Fire province-wide, amo na nasubong ang inhatag ng opisina for them nga kung anong official transaction nila kay Bureau of Fire Protection. So dira na nila patigayonon, dira nila ihatag ang ilang mga papeles nga kinahanglan naton ipahaka dito sa higher office naton. Dako gid nga bagay, dako gid nga bulig para nga ang aton man nga mga retirees kung may ara sila sang issues and concern regarding man sa mga panginahanglanon nila, may ara sila dayon dalaganan ng opisina. In return, ano naman ang serbisyo pwede mabalik sa mga retiree staff? Actually, ara man sila, no? Aktibo man ang aton nga mga retirees, no? Sa karon kay ti bago pa lang inang retirees office. So, sa pagtabalo ko, ginpatigayon na to sa aton provincial office nga amo ang nagpatigayon sa pag-select sang set of officers nila para inang opisina i-turn over na sa 2021-2022 set of officers na napilian. Kag sila na ang magpadlaga, no, kung anong mga aktibidades ang mga retirees na diri sa province of Negros Occidental. Kabahin ni Ayhan sang handuman ni Candido, sir, para sa mga bumbero ta within Negros. Yes, oo. Kay lantaw naton sa subong, pila naman lang ta tinuig, ilisip ko naman lang ang panahon. Nagpakadto naman kami dira sa sinaang aspeto, no? So siguro bilang senior officers na sa Bureau of Fire Protection, isa sila ang nakita naton nga panginahanglanon kag dako gid ang mabulig kasi in case nga kung mag-retire na kita, mayara kita dira gihapon sa nga aktibong opisina nga nagabaton kung ano man ang mga problema sa aton nga mga retirees. Aksyon na Rex, kabahin gid lamang ni isang pahayag ni Chief Inspector Rodel Legaspi. Sa pinaka-latest naman Aksyon Rex, encounter dito naman sa area sang Sitio Kunalo, Barangay Carabalan sa syudad sang Himamaylan. Suno diri kay Brigadier General Leonardo Peña, Aksyon Rex. 302nd Commander na? Amo ni siya ang commander sang 302nd Commander nga padayon patugtog karon ang operation. Actually,
manhunt operation sa mga katapo sa 94th Infantry Battalion, that is in relation sa base may makitan pa o kung basin may iban pa nga mga NPA dito sa lugar kay produkto ini Aksyon Rex ang report mismo sa Pumuluyo. That is in relation sa kampanya naman sa Philippine Army nga mag-surrender. Actually may panawagan subong Aksyon Rex si Brigadier General Leonardo Peña sa mga katapos ang New People's Army sa piyak sini kag hindi manigar suno sa iya nga nagauyang na ang ila sini nga puwersa kag nagapanago na gid lamang o kung nagapalagyo na gid lamang sa mga katapo sa Philippine Army. Ang panawagan niya, surrender kamo kag dala ang inyo armas. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Brigadier General Leonardo Peña. Armed Forces of the Philippines kasama ang Philippine National Police. We are just performing our job to protect and support our community. Yes, wait sir. Hindi talaga ang hanap namin is away. Ang hanap namin is magkaroon na ng total peace and progress dito sa Negros Island, both Oriental and Occidental. Ang tuloy-tuloy pa rin na paghangyo namin sa mga kapatid natin na naligaw na landas. The door is open para sa kanilang pagbabalik loob sa ating gobyerno. Tulungan natin sila. Pero wag sana sila na mawala ng tiwala sa ating gobyerno. At ang hiling lang namin is kung magsusurrender sila with their firearms. Kasi ang habol namin matapos yung kanilang arms struggle dahil kung wala na silang armas, hindi na matatakot sa kanilang mga tao at sa kanilang mga extortion activities. Aksyon Rex, kabayan gid lamang sa pahayag ni Brigadier General Peña. Tiway to ibang nga kagamitan, luwas to sa duha ka armas tong M14 kag M16? Yes sir, doon lang gid Aksyon Rex. Actually mga subversive documents kag ang antena to Aksyon Rex. Actually antena? Ay nabalang may kwan subong nalipat ko to sa term nabalang bago nga makakuha ka mga signal bala through kwan communications man. Maning mga na-recover nila dito sa lugar Aksyon Rex. Andun na sa 3 second, di na na 3 third daw? Andun na, 3 second kay ang Himamaylan, ang 94th kag ang 15th IB Action Rex. Andun sa 3 second? Oo. Ang Ibandria, especially mga lugar man may portion sa Central Negros, going man sa area, may portion man sa gihulngan bala sa 62nd, ti under man na sa 303rd. So gitunga lang nilang Negros Action Rex. Report sang patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Alvin Graba, balita gikan sa patrol karon dugay-dugaya. Ini ang ginatanay ta sa inyo, Life Extension Super Fiber, no? Nasa tamang serbisyo. Dali lang mga kaksyon kay Chimpo na, Aksyon Art, Aksyon na Brian Morden, dali gid lang, no? Kay Chimpo na, sang sa pamaskwa sa ERB, mga kaksyon.
sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Ayos, sino ayan magkabaton sang 500 pesos nga sa pamaskwa sa ERB, no? Ay, pwede ara na siya, oh. Hello, Mayong Odto. Mayong Odto, Selek. Mayong Odto, sino palihog ni? Jocelyn Labandero, Selek. Jocelyn Labandero. Pila edad mo, Madam Jocelyn? 39. Taga Diinta? Puro ka na ako, Barangay Bunga, DSB. Taga DSB, taga Don Salvador Benedicto. Ang inyong Yes, sir. purok anahaw na, ragina sa proper sang Barangay Bunga? Hindi, sir, sa Riverside. Riverside, din ang Riverside, sigad sang suba na? Oo. Ba, sigad suba kay Riverside mo. Sige, gapamati ka sa Aksyon Radio, adlaw-adlaw, di ba, Madam Jocelyn? Oo, sir. Simple lang pamangkot ko, anong tagline tagani? Tapos na bala report ang reporter, ano ihambal sang reporter? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ba, kanami sang sabat mo, liwat kay doon na namitan ko, nanong sabat mo? Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ba, 500 pesos ang batunon mo, Madam Jocelyn Labandero. Congratulations, Madam. Thank you, Gade. Anong mensahe ta? Salamat gid sa Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Birthday. Sige. Salamat gid, Madam Jocelyn Labandero, 39 years old, taga Barangay Bunga, DSB. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa mutong winner ta sang sapa sa ERB, no? Daw nagatigab ta. O sige, karon lang dugay-dugay mga kaaksyon ang inyo sining mga mensahe, no? Si paring Ruel sa Roma, siling niya labay lang ko pre, monitor ko dia. Thank you gid paring Ruel sa Roma, naglabay siya sa idalom nga portion. Ayos, sige paring Ruel sa Roma. Kantuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon, mapabakulod Comelec kita, nag-standby dito si Aksyon Art, pero daw kalinong kuno ang Comelec Bacolod, nagpabilin nga matawhayo. Sining nga udto, bangod wala sang kandidato nga nag-file sang COC. Mangisayo tatuabi kay Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center sa Commission on Election. Aksyon Art? Medyo pala puno panguyab lang anay ang ginahimo sa taga Comelec Bacolod eh. Matyaga ko duduwag sa dason si Mana daw amo giniguro ang marusako-sako sila mo. Correct. Kay actually, ang kampo ni former Congressman Albi Benitez, naka-communicate na niya sa Comelec. Yati amo ng schedule nila do 5. Oo. October 5 pero wala pa na time. Wala time. So at least nagpabalo na sila sa Comelec. May communication na. Ang Grupo Progreso, why by Action Next? October 6 man bla sila mo. Amo lang ginambal ni Mayor Bing gabi sa... Oo, sa interview kagabi kay Mayor Bing Bla. October 6 kuno sila. Pero ang mga line-up sang tagsa ka grupo ni may arakan listahan? Kaya sa why pa sila nagpapa-official kay actually kundi si Mayor kagabi sila niya ang Grupo Progreso, hindi niya magbutang siyang maging kandidato sa mga congressional candidate. Since nga
nag-declare nga man neutral si Congressman Greg Desataya mo. Ang question dire Aksyon Rex kay damo kabay retire naman sa ila kung sinong itilin dire why pagit maplastar na why pa man siyang ginhimo ang magtimbang na bahin ka official ating pronouncement kay listing sa ilang kandidato. So siguro matingaw na by si Toto Marlon Solidom ara na nga dana. Ate given na si Pare Marlon. Oo. Si Ed Guillem. Si Ed daw, amo man to, gamuno man to siya. Pag papakuna, remember? Gani? Pagbakuna, tugid to nga si Mr. Ed Guillem, no? Mayong tugid Mr. Ed Guillem, no? Huwag kita Bombay nan. Ha? Sila ko huwag kita Bombay. Sa iya magsakan. Sino pagitang iban nga mga probable nga mga kandidato man? Ate, sa Grupo Progreso, yan sa incumbent, si Israel. Oo. Yan na yan sigurado na Tindo Ramos doon ay isa pagka-term para sila. Ang why lang tayo sa listings nila, si Councilor Councilor Al Victor Espino. Oo, si Dindo Ramos, si Israel Salanga, si Archie Baribar. Archie Aragapon. Archie Baribar. Si Atty. Baribar kaya Aksyon Rex na interview ko sa Wailan Dugay. Siya din coordinator. So, kung sa una, ang grupo ni President Tigong tublang na ginasupport nila, atong kilusang pagbabago, why na to siya? Why na tong kilusang pagbabago? Away na to? Ara na yung grupo, pero hindi na sila to part. Lain nga grupo naman. Oo. Kay Senador Manny Pacquiao na sila. Okay, ang grupo naman, Champion of the People, na grupo naman ang ginahandle nila. People sa ano to? Ha? Champion of the People? Ano tong ilang grupo to? May movement man na? Ha? People Champ Movement? Amo na? People Champ Movement na sila. PCM. Okay. Kay, kung nag-file si Manny Pacquiao nagligat to sa Election National, diri ganing nagdetirinipon sila nagwagayway bisang bandera bilang support tikibot kita nga last time kilusang pagbabago pero di normal man sa politika Aksyon Rex. Kani may ari diri explanation si Councilor Archie Baribar karon karon ta na dugay-dugay pero anong plastada da sa Commission on Election? Ang police station na lang ni kabilog diyan ay kinulang nag-estamak development ang buwan niyang upot. Why Aksyon Rex? Pagpungko kami sa kuano sa may lamisa sa gwa. Ikaw diyang pululian ka lamok. Kamon pag timing ko pagkatto ko dahil ara si Mr. Alan Arroyo na taga Barangay Sumbag ang Sunusulo yan pala nga siyang naka-file no si Alan? Yes. Nagigsa ba? Nga nag-file dire. Silang gabi niya, mo ninyo, silang nga tinanong mo ninyo, silang ko tiyambot siya mo, pangita ko litrato mo nga ibutang na. Para ka may report na day. Pero anyway, ang isa ng ginapanom doon ni Atty. Katrina Trinio Canya, sa Grupo Progreso, grupo ni former Congressman Albi Benitez, sa inyo pag-file sa parabuton nga simana o next week, ang Comelec resolution na ang nakasaad Aksyon Rex kinahanglan duwagit lang ang dapat nga mag-upod sa kandidato sa ila pag-file sa Certificate of Candidacy kag pwede ka to ka-picture, pwede ka mo ka-palitrato sa Comelec. Pero aside sila, ang mga supporters, halimbawa, adi lain sa una niya na may fanfare nga tanan to nagparada pagkatos Comelec. This time, hindi na pwede sa idalom sa Comelec resolution na din papanaokikan sa nasyonal. Only 2 persons allowed na mag-upod sa kandidato pasuluda. So silang yakon in kaso ginman nga magtinamo ang mga supporters na hindi man na gin-invite sa kandidato, hindi na sila kasulod to Aksyon Rex kag sa sagwa mismo i-regulate na sa police na task force disiplina na magabantay Bulig sa Comelec agod nga ang nagakaigo ng pagpatuman sa minimum health protocol masigi ina outside the office of the Comelec. So, ka-expect ang
Comelec officers sa Bacolod kasi ang ilas kailangan masakpo ang pag-akomodar possibly by Monday, starting Monday, dira na mag-Cantong ang mga politiko kumadayon Martes kag Miyerkules amo nang schedule nila pero sila hindi man naton malibaluan base sila within today karon sa pun base may harap pa man nga magkanto sa Commission on Elections. Siyari ang palahag ni Attorney Katrina Trinio Kanya, ang Comelec officer sa Bacolod City. Very clear ang aton nga rules with regards to the filing of the COC na maximum lang gid duha ka tawo ang upod sa aton nga kandidato if ever magid mag-file sila sa ilang nga mga COC. So sa tanan ang aton nga kandidato ay no kabalo na sila ang sa mga supporters lang nga kung mag-upod sila nga limitado sa duha lang gid ka tawo ang makaupod sa kandidato kung mag-file na sila sa COC. Picture taking, okay man lang niya, no? Okay na lang na siya yung action art so long as duha lang katawang Okay. upod. Di ang pulis nag-actioner man diri no kasi may man sila directive man sa ila man na ma-secure sang mga venue naton sa filing sa COC. So may nag-tigit nga pulis nga adi diri sa aton. So sa may plano nga mag-file sa Certificate of Candidacy, magahulat sa inyo ang Comelec Office sa Bacolod until 5 p.m. this afternoon kung sino pa ang luyag na mag-proseso. Karon magibasi makuha mo lahat ng reaksyon si Congressman Greg Sataya parte sa palahag na may tiwa isang ipa-enkwentro sa iya no Grupo Progreso sa pag-congressman ina sa action reports afternoon edition. Ano to yung kay Councilor Archie? Ito ya? Ati, duwaon ba sila karon Sige. Pabati kami sila ang kay Councilor Archie, nubo mo lang niya. Ang malagong na nga nag-upod siya nagbiyas sa grupo singula Pero sa... anong rasonaw? Ha? Anong rasonaw? Di ba si Kulo ay sa pakansuli grabe magtukot yung tininguha siyang kwanto. Why sila ma-acknowledge siguro Hindi nakamalim sila ginpasalamatan na gani sila mo. After sa itong pagpasalamat. Why na lagi na pamatihan mga suggestion nila? Oo, kung ano na. Pero na, sa action report sa afternoon, edisyon natin ni Nalon. Kung may problema, kaya Action Rex, hindi sa pag-file sa COC, kundi sa imo sinipagpamuhin, ang ako lang hindi kina-recommend sa inyo yate-ari na ang supervisor. Tingnan po na sa balita o sa aksyon sa Good Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? May lang pagpamatid ra kay Pinpin Ligarda ho, sa kay Pinpin Ligarda kag Rolando Ligarda, Hidi Ligarda, tanan sang Barangay 6, Syudad sang Victoria. Salamat gid sir, salamat gid ma'am, no? Sa inyo sa nga pagpamati kay Rolando kag Hidi Ligarda sa Barangay 6, Syudad sang Victorias. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaksyon pwede ba lang Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag... So na Brian, more than mapakapitolyo tanay mangisayod totoo sa mga nag-file ti karon nga adlaw. Mga kaaksyon independent candidate ni si Anthony Macoy Havilosa sang ikalimang distrito, nag-file siya. Anay kapitan ni siya mo sang barangay Agisan sa sudad sang Himamaylan, tinag-file sa pagkakongresista independent candidate ni sa ikalimang distrito. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden, kagiban pang mabalita sa Kapitolyo. Aksyon, Brian. Action Rex kay na last 9:50 nag-aabot sa Comelec diri sa Provincial Capitol si Anthony Havilosa, no? Anthony Havilosa, ini siya ang pumuloyo sang barangay Agisan, siyudad sang Himabaylan. Amo ni sa si Kap Macoy? Kap Macoy, mas kilala nga si Kap Macoy. Gani? Action Rex. Kay kung si Anthony ni daw lain, basta Kap Macoy gina sa iya kilala sa Himamaylan mo. Kap Macoy ginang tawag sa iya. Oo. And ang iya siningan middle name gali Villaros. Villaros manigli? Oo, Anthony Villaros Havilosa. Oo. Unsi ka tuig ginagbarangay kapitan sa Agisan Action Rex. Kag mga duwa naman ka eleksyon ang nakaligad nga way na siya nakapapili pa. So way na ni sa magpapili, hindi siya gali kapitan, former kapitan ni siya gali sang Himamay, sang Agisan. Former kapitan na Action Rex. Masobra sa siyenta ng iya sining edad. And ang background niya sinemo na former kapitan kag graduar sa agriculture sa University of Negros Occidental, Recoletos o kon UNOR Action Rex. So sunod diri kay Kap Macoy, ang pagtulod sang pumuluyo amo na ang nagtulod man sa iya kun nga ang magpapili bilang representante sang 5th district diri sa probinsya sang Negros Occidental. Siya may mga panawagan nga kinahanglan niya tagaan man sang aksyon kag panahon naman nga sunod sa iya may bag-o nga persona nga makapapili dira sa nasambit iya nga distrito Action Rex. Kay daw taas-taas ni nga posisyon ni congressman mo. Congressman. Pero hindi siya partido? Why siya partido, independente siya. Pero lokal and national wala siya sa partido. Pero makitaan pa sa mga kwanya, mga upod siya dito. May ara sa nagakabit sa ilang mga liyapi bla. Kap Macoy ang sa likod, Sara Duterte. Okay. Damo sa Action Rex. Kag ang iya nga daw isa man isa sa mga nag-organize ganito sa district blato nila sang Sara movement bla na? Ati posible kay si Sara gito mga iban nga mga picture kay nakita sa Action Rex. Kagang iya naman niya kung tagline tiya sa Bacolod Action Radio. Ang iya naman niya IPM. Hindi niya manughakot basura, no? Abi ko manughakot basura? Hindi, no? Ituloy ang pagbabago movement. Okay. Oo. So no sa iya, siling ko sir, anong imo pwede mahimo sa 5th District Abi? Siya ti maghambal kita kongresista, nagahimo kita laye, nagaminda sang laye, pero ako ya manaog ko sa publiko. Ang way pa nila makitanda, ipakita ta. So anad naman na si Kap Macoy sa pang halubilo bla sa publiko? Ambal to gani sang iya nga mga staff dito siya
kung amo ni mag-congressman, kag dumaog, amo ni congressman nga giintra tagay sa sunoy. Alaban amo na iya si Kap Makoy mo. Cowboy bala. Pero luwas sa kay Kap Makoy, si Marilo Arroyo amo na naka-file na daw 5th district man na. Amo nang enkwentro niya Aksyon Rex. Pero may isa pa gid Attorney Dino Yulo ko no. Amo nang ginapaabot naman Aksyon Rex. Pero wala pa ka-file. Why pa kay ginaglaman ko to kay ina sa yaman nga daw the chief of staff man kilala mo na siya sige lang kay matimbrita sa inyo dira condition of the file. So ko nga the fight ini ang matabo Aksyon Rex. Oo. Sa 5th district mismo, may mga ngalan-ngalan initanan. So, si board member Dino Yulo, former board member, naka-vice governor, and naka-SRA, ano nang ranggo yada sa SRA? Daw muna pala? Oo, chairman. Chairman? Sa Negros Occidental? Yes, Aksyon Rex. Kan sa Western Visayas, may ranggo gina siya. Sa SRA man, no? So, ari si Sir abogado pa, ha? Abogado. Doon siya lang ng abogado nga nagpapili. Kung congressman kumadayon sa ikalimang distrito. Okay, si Makoya, hindi man na abogado. Si Marilo Arroyo, kung abogado na daw, hindi man siguro. Daw mo na? Mas ekonomista man ekonomista. Sabi ko karatista. Si Makoya, agriculturist niya. Gani, agriculturist na si Makoy. Oo, kaya hambal sa staff niya to, siya, diri na niya sa aton ang pangani sa humay kagtubuya, tao ng Japon. Siya himuon ta na makinarya, di ko nanugin mana. Namo nati, na-interview mo si Makoy? Yes, Aksyon Rex. Din one-on-one ka siya. Kay na, nag-interview, pero medyo malayo sa Aksyon Rex. Arigin padikit agad ang silipono to sa yaho para makamati kita sa tingaw niya. Sir Makoy. Action Brian Mortis, Action Radio. Nagmalaki na sa COC. Oo. Anong palagaran mo? Congressman sa 5th District. Sino din si Kapitan Sinosa sa rin? 11 years ko na pungko as Kapitan sa Barangay Gisan. Sa loob pinapalaki siya. Doon nagpaway ko mga gawa na ng election. Ano nagsolusyon sa inyo magpapakit? Ang mga tao na kayo sa akin, hindi akong lagan ng tao na ginagita ko sa akin last year pa. Kaya subong ngayon, yung sabat ko siya, ginabalik-balik ko nila nabuon na kayo. Gusto nila ko nung makabulay. Ang bulig ko, tingin na kung daw taway man ko lang ng simpo para magbulig, amo na naguha na pa sila. So, oo, kasi sa nakapile na ko. Nag-file ako ganit. Wala. Nag-independent lang ako. Okay, pero di sa local, sa local party? Why? Independent, di ko rin ako na, may kaya yun siya. So, kaya wala naman kita, mas kung nang ganyan sa national figures. Lagi ako na lagan ko para may pilihan ng tao. Kung masubong ang mga tao, alam naman tanaw naman kung sinong able kag may kapasidad. Pati pa may kapitan before Ivan Siroban, si Boris. Wala. Kasi gusto ko kapitan ng government. Daw hindi ko kasama mga kaunsilor. Sir, ano yung nakakapagod ako natin sa 50 in case di pa, ano, kapit na. Siyempre, as congressman, layagin ng inogra, pero ang mga tao daw hindi happy kung layo-layo ka lang perme. Siyempre, ang sa mga tao, yung mga medical kag mga scholarship, mga education, health, gawa mo na ila gusto, pero may kung ano lang ilang pangayon na mga sarangan sa bulig lang na. Okay, so may issue ko sa about the appearance kung masispa ilang appearance o talaga sa mga tama kung sa appearance medyo ako niya ang kay Congresswoman issue na pero hindi ko kambal kay tao na siguro makasabat.
Ako niya, ara lang ko na mo. Action Rex mo na nga porusyon sa interview na ton kay Kap Makoy, ano? Kaina, based to sa may appearance si Suno sa iya, ako yung tumandok kuya sang Himamaylan, dira sa 5th District. So anytime, makitaan gid siya sang pumuluyo Action Rex, ano? So, ang Comelec sa probinsya Subong, siya pagid lang Subong adlaw. So nagapanguyab to sa may Comelec Bacolod, diriya, medyo Actually, mayos damo-damo na. pang probinsya siguro ay. Damo Action Rex Kay ang ano, second district nga mga congressman wala pa. Maranyon, Terdi Maranyon daw munang mapapili congressman. Ang Victorias board member pa lang way pa congressman. Tapos ang kontra pagid ni Vice Gov. Kung may kontra. Di may man to gapon, pero papuli man to kay kulang yan. Kulang to papili. yan, taga Binalbagan. Oo. Papili to ya Vice Governor. Oo, Vice Gov to siya. Ang one and the only, way pa man kakwan. Ang the one and only? One and only. One and only. And Orola. only. Orola. Okay. Way pasaway pag file ba si Dason Panaguro si Mana? Yes, posible. Pero sige naman lapta sa mga Facebook ning ano to gani? The one and only? Ano to gani? One and only? Kunin mo gid siya lang tawon, one and only. Oo, siya lang isa si Juan. Lain ko doon ni Juan, hindi na nila cross. Si only na. Kiniya yung middle name. So, di ba rin tawayan Comelec Subong? Tulo taway Action Rex, mayong pulutanyaga. Sige Dason si Mana, guro marusako-sako na sila ining Sabado Domingo, expected ning marutaway gidman sila. Okay, kung basihan ta, anom ka mga distrito sa tagduha ka board members, ha? So, 12 na daan, di pila pala ito nag-file kahapon, 15 pa lang to sila. So, ito kabalo, may mga enkwentro ni sila Action Rex, so, damo-damo, gini sa masunod nga mga simana, ano? So, kag ang mag-file diyo, taway Action Rex, social distancing, di ba, gini problema, ang plastado, gini tanan-tanan sa hasta ano oras ng Comelec da? Las 5, Action Rex. Las 5 lang. Las 5, las 8 hasta las 5. Amo nang ilang kwan diri. Actually, nagtingwa kita tanay nga maka-interview sa bago ka Comelec diri, mamangkot ta tanay sa mga areas of concern la kag hotspots sa medyo sako-sako Action Rex dason nga mga inadlaw guro masimalang. Dali lang kay nautod si Aksyon na Brian Morden. Ang linya gikan sa Commission on Election sa probinsya, mga kaksyon, isa pa lang Makoy Havilos ang nag-file subong adlaw sa pagka-congressman sa ika-5 nga distrito, mga kaksyon. No? Expected by next week, mga kaksyon nga base madugangan ang mga kandidato sa Commission on Election nga magapadulong sa pagka board member, congressman, kag vice-gobernador, kag lakip ng gobernador. Sa pagka-mayor kag konsyalya, sa natungdan lang ang mga banwa o konsyudad sila mag-file. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Way pa si Aksyon na Brian Morden. Sige ba, sikon okay naman lang to, Aransa. Balikan to sa Aksyon, Brian. Yes, Action Rex, amo nang pinaka-latest diri sa Comelec probinsya. Mula ang tayan pa kay Marcine Araman sa hapon pa ang file diri. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Brian Morden report una sa balita, una sa Aksyon. So Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, Santon Plaza Balsopanay ang pampakinis.
Sa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona, ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, para si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko nakadamo ko dito at that time, no, si Bulig President Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nakadamo ko sa natamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa
impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ko sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ
Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian swine flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong kinibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasi nga tawag ako nga icon gayer na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status
na-maintain ang status nga kinahanglan ang gawi mo mangin sulundon sa iban, hindi ka bala utos sa kaginan, amo na ko ng issue lang, kag hindi ka mag-ingkas ng mga nagkakatabo nga binailuanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka, kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplok sa kabukusan sa mga taga-Baragwag. Ang tanan maayo man, sa bilog nga Baragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang nanging kahigayunan nga mas mapasangkad pa ang pagdala sang balita pinaagi sa online. Hi, my name is Matt Mayo. We listen on Facebook, Mabuhay, Action Radio Bacolod. Bisan malayo kami, makatanaw kami through Facebook sa mga updates, sa mga new updates, sa mga balita dira, sa mga nagakalatabo. Kag happy 52nd anniversary Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Bacolod. Aktibo ang Aksyon Radio Bacolod sa... Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:56 ang atong oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office ni may kang tanan sa Task Force Mulay sa Central Negros gin-activate sa mga kapulisan kasunod sang filing sang COC. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, liwat nga gin-remind o kung gin-pahanumdom sang mga kapulisan, especially sa tagpamuno sang Negros Occidental Provincial Police Office nga si Police Colonel Romy Palge, ang mga kapulisan nga hindi mangin bias kag hindi magpakita sang ila sining kolor sa politiko in times sang eleksyon. Agud hindi may kuan ang ila pangalan kag hindi man may kuan ang pangalan sa mga kapulisan kaanga isang natabo dito sa Central Negros sa diin sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Liwat nga iga-activate sang NOC-PPO ang natawag nila nga Task Force Mulay. Amuni Aksyon Rex ang Moises Padilla, La Castellana kag Isabela nga ang ining tatlo ka banwa Aksyon Rex nga ginakonsiderar karon sa mga kapulisan sa initial bilang election hotspot. Bangod kung madumduman ta Aksyon Rex sa tong tinalikdan nga eleksyon, madata ang bakla na isang boto kitaon gid kung nahayag kag may inaway pa na nga natabo. That is why sunod diri kay Donasco Aksyon Rex likawan nga liwat ini nga matabo. Therefore sunod sa iya sa karon ang paglaom o kung nagalaom ang mga kapulisan nga sa sininga tinion sa filing of COC, wala sang dapat wala sang may makitaan nga kinagamo
ikaduha diri Aksyon Rex, dapat ipakita ang kapin pagid ining mga chief of police ngay prioridad gid ang peace and order. Therefore sunod sa iya hindi gid magpakita sa suportas politiko kag ginasigahom gid nga mangin servant o kung nagaserbisyo o kung dapat magpakita sang serbisyo sa gobyerno, hindi sa mga politiko kag dapat amuni ang masunod action Rex ang being a servant sa gobyerno. Chief dire or sinong commander sang task force mo line Sa karon aksyon na Rex ang sa mga chief sa mga chief o police pagid lamang kay wala pa gid sang na Moises ginampal nila. Padilla, La Castellana kag Isabela. Yes sir, kung madumduman mo to last kwanto action Rex last election bala madumduman ko ang isa diri sa nagpamuno sining tagpamuno o kuna supervisor sang task force amo si Joseph Partidas bala. At that time ara pa sila action Rex sa second Negros Occidental Mobile Force Company. Ati karon ti kay lain naman ti base naman may lain na naman ni mauyat aksyon Rex. Ang ikaduha diri nga plano man action Rex sa mga tagsa ka mga chief of police diri sa probinsya sang Negros Occidental kung may ara sila paryente nga nagapapili sa isa ka posisyon di modo matabo diri bisan commission officer ka pa o kung non-commission officer ka pa subject na for reshuffling. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Mandate po ng ating PD in relation sa upcoming elections is unang-una sir, pag sa kapulisan sir is ang peace and order talaga natin. Diyan po tayo nagsimula. And as we remember, meron po tayong task force mula sir, Moises Padilla, La Castellana, tsaka Isabela. Ito po ang ating mga election hotspots, kumbaga. So yun, ma-activate yun ulit and hoping na with this filing of candidacy, wala po tayong magiging makikitang gulo or anything na aberya. Unang-una, mag-ano po tayo sa peace and order, mention ko. And second po sir, ang when it comes to being biased, kung magsaside sa mga politiko or what. Yun po, kapulisan is expected to be the servant of the government. Therefore, susunod po tayo sa batas ng gobyerno, wala po tayong kikilingan o wala po tayong kakampihan na politiko, mapa-opposition man po yun, or yung running, basta ang atin lang po is kung ano ang trabaho natin is dun lang para po maiwasan natin ang kaso, given din dati yung sa Moises Padilla na incident, hindi iwasan ng ating provincial director po yun naman na mangyari, And third, with the positioning ng ating troops, ating COPs and all, our PD has already given his word na maaaring magkaroon ng reshuffling in times na, for example po, sa isang lugar, may katakbo or kamag-anak malapit sa kanya, is yun po hindi pwede para po paiwasan natin na maabayan o madungisan ang pangalan ng kapulisan. Aksyon na Rex ang kabanggit lamang sa pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dari kita na Aksyon Direct magbanwa standby sa balita gikan sa BCPO. Life Extension Vital
Ita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa sining palayag sang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office. Nagpandam sa mga kapulisan, nagpandam sa mga gun holder bla. Ini nagahupot sang armas lutang ay paiwayan ang pagdala sang armas lutang bangod sa cancellation sang PTC4. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Salamat, Noy. Aksyon Rex. Ano? Ayo di purma. Hindi mo. Sulitan ko pa, rimahin ko pa. Ano to? Salamat, Noy. Rex Cantong. Ito hindi wow. Sige, dali Desyembre. Muna sa? Napasalamat kita siya sa imo. Maninoy, Rex, salamat. Si paring Nono Agisando aragali sa Suwalig subungo. Sa dina? Suwalig bi sa Linawon bla. Ati mo kalayo. Gahaklo sa kuno sang hangin sa baybay. Sabi ko Suwalig, Suwalig? Suwalig bla do ambot kun resort na da. Suwalig Falls guro, no? Ambot Or resort? Daway man gud ka kanto dala ato na pre. Ayo di purma. Dala ka ba ni pare Rex sabi da para hindi kami magmano. Suwalig beach o con mountain Suwalig resort? bi man ang balya. Ati beach na guro, beach hindi na guro mountain ya resort. Gani man ang buta. Beach resort guro na. Ate ko rin suwalig rin sa mga bulok ko. Alapit na. Ayo di purma. Sa Linawon, Kawayan, galito ya. Suwalig sa Banwas ang Kawayan. Layo, tuglitan na yan. Pag-enjoy lang daw pare koya. Halo ka na pare, magsalok, kasi malumoy ka. Ayo di purma. Kaya pagbuto abla may limango na blo. May lumot ba si pare? Ayo di purma. May lumot na ilong ni pare Nono. Pare Nono, kag Marie Elizabeth Agisando Thank you, Gid, sa Banwas ang Kawayan. Salamat kita pare Nono Tanga imong ipo. Ayo di purma. Amo na hindi ko malimtas sa tanan, no? Kay naka-remedyo man ta ka nakakaon man ta, no? Sa kay Kapchada ka kay Kagawad Jofred sa Panta. Mayong pagpamati lang da kay Kapchada kag kay Kagawad Jofred sa Panta, no? Si Kapchad Peria. Si SB member Peria da mayong hapon da. But ko naka-file na sa? Way paguro Kay sino ang iya ko nung mayor to ang vice mayor sa Castellana. Ang ano? Ang iya mayor. Mayor ya? Oo. Sa La Castellana? Oo, iya mayor. Matay ko to updan si ang vice mayor sa buong Paglagan mayor sa Castellana. Kung mapapili mayor raw? Ha? Mapapili mayor? Oo, papili mayor ang info. Ang gali. info ko mapapili mayor ang vice mayor sa Castellana. Si Kapchad ya? Among iya vice mayor ang bati ko. Amo na? Oo. Mahina ang intel mo. Ayo di purma. Duway kuya kabalo ya. Mahina ang intel mo Sinong vice mayor sa La Castellana man? Amo nang di ko kilala. Ayo di purma. Hindi amo. Oo, ang vice mayor ko amo na makontra. Amo nang mamayor. Amo na may kontrol kay Mayor Maymay. Tapos, ang vice mayor, si Kapchad. Si Kapchad amo nang bati ko da sa La Castellana. Si Kapitan Jofred ya? Ati, kung ano na siya, desk officer. Ayo di purma. Desk officer ng pulis ba? May ugto na kay Mayor May may ugto lang Mayor Mayor May magilimutan, may ugto na. Pala ko si Mayor ka pamati pa na kada ugto mo. BBB Di program, pa sabi mo mati man? Natural, dirigil Ayo di purma. Mayor may magilimutan na mayong hapon na si mo, Mayor Pala ko ka pamati, kita, no? Di na ko pagkani mo sa Mambilok. Sir Joseph Chua, malang ang pagpamatid na. Sir Joseph Chua, kay pare Manuel ko, kay Engineer Arthur Normandy. Sa Puente Pili. Sa ito ka pangapi, kasi yung kapiyan nga gwapo man. Bansa nga pabatsyag di Ati pa si Sako pa sa guru Kung kapabatsyag di sa, bisan Domingo, luparon ta na iya. Bisan kadali lang. Luparon na. Luparon kadali. Ayo di purma. May pakpak ba? Kasi pasili ka naman nga pre, ang alam ko, ari ko sa Northern League. Nabalaan mo ng style ba? Boy ko na yung imong dalaganan siya na Gani, no?
style mo ko nga kuha-kuha ko na eh. Masili ka pa rin, alam ko. Ari ko sa Norte Negro. Ayo di purma. Hindi Ayo, nga pangabuhi na to, no? Tingnan na ng Deputy City Director for Operation eh. Sinong si Deputy City Director for Operation gani? Si Police Colonel David Cachumbo. Okay. Oo, siya lang DCDO. Oo, ang nalipat ko sang DCD, ito nga harap na sa BCPO eh. Ang DCD, yung Deputy City Director for Administration? Nalipat ko sang iyang apelido. Kaya kita nagami na po na-miss kong iyang apelido, bla. At kayo talagsa mo lang siguro na interview mo. Ayo di purma. Hindi pa ko na bala. Daw mo man to ang nagligad to? Asa ba nagyapon? Ang nagligad, nilipat ako sa apelido. Kaya permit ang interview niya si Police Lieutenant Colonel Cachombo. Kamusta sa Subong si Cachombo? Ha? Kamusta si Colonel Cachombo? Ati aray, low profile gyapon niya. Sa siguro meeting nila sa bagong city director ay. Ay, di siyempre, may harap Kapo na nga daming take effect man. may command conference na yung matik niya. Ati may mga instruction ng guruhing gusto man ipatuman ni Colonel Martiri. Gani. Hindi ni Colonel Martiri niya rin guys ako kay Aksyon Rex Cantong Ate, okay sir Ayo di purma. Mati ka lang sa ugto kay iyan na programa ko pwede talaga kapon. Hindi ko madugay kay tigil pagkuha ko to sa Kidlaw man ta siya dugay man sa nagkabalik, Sige di lang ba? ba? Chimpo bla magkapi-kapi tabla. Oo man. Sa Ginji para libre. Importante na sir magka-coffee ta mo. Kaya pamati gini si Colonel Marter Subong. Kidlaw man ta siya ba? Magkakopi-kopi ta. Oo, kadali lang na. Kadali lang na mag-coffee to Oy, nag-chat ako niyo. Si Mayor may magilimutan. Nyari ka mga ko. Ayo di purma. Mayor! Merry Christmas! Ba, Merry Christmas, ha? Ayo di purma. Hindi ang buwa. Tingin ka lang si Mayor may mong... Laban eh. Mayor pa yung apo na kag Merry Christmas. And advance Happy New Year. Ayo di purma. Kaya reminders pa rin niya, kaya ba siya malipat na mga gun holders, Aksyon Rex, sa madala armas nila, although nga kompleto sila sa papeles, pero ining natawag na PTC-4 o kung ginatawag na Permit to Carry Firearms Outside Residence, suspendido ini base sa mando ni PNP Chief General Guillermo Ilazar. Ang effectivity, sila ba dumduman nyo kahapon isang kagahon, ang effectivity until October 9 sang kagahon. Aksyon Rex, so madaga ni Sami, no, sam kadlaw, from 1 to 9. Aksyon Rex, ang pagtapos ni kagahon sang October 9. Mong, sila ni Police Colonel, Lieutenant Colonel David Cachumbo, ang allowed lang magdala armas, number 1, police, army, and other law enforcement unit, provided naka-uniform kag naka-duty. Pero exempted ang mga law enforcement unit nga naka-civilian attire kung ara nakadestino sa intelligence section or may ginatawag nga surveillance Aksyon Rex. Halimbawa, mga intel personnel, mga PDEA, NBI, AFP, PNP. Pero sa mga gun holders nga mahilig na magtiro-tiro di sa firing range Aksyon Rex, ipaiwala na yung inyong kapangis, no? Hindi pwede ka mo allowed magdala sang gun ninyo nga mag-practice shooting da kay kung madakpan ka mo sila ni Lieutenant Colonel Cachumbo, mapasakaan ka mo sang kaso. Ginasang kagahon, nakareceive kita sang direktiba halin sa higher office nga nagahambal nga ang permit to carry firearms outside of residence is suspended. So meaning ang those nga may PTFOR or permit to carry outside of residence is not allowed anymore to carry their firearms outside of the residence within this period from October 1 to October 8 midnight. So ini siya nga direktiba ginpagawa sa aton nga headquarters and of course in coordination perhaps sa aton nga Comelec para mapanato no
prevent naton ang mga firearms related incidents pertaining to the conduct or the filing of COCs and CUNAS or Certificate of Nomination and Acceptance. So amo ni siya no ang bali inisyatibo sa aton nga headquarters sa Philippine National Police as an intervention to promote peaceful filing of Certificate of Candidacy and CUNAS. So, Aksyon Exposo sa palayag ni Police Lieutenant Colonel David Catsombo, ang Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office. Sa munang reminder niya sa aton kaya kapolisan, especially diri sa PCPO, nga hindi allowed ang pulis nga magdala sang armas, especially kung off duty, especially kung may anak mo ginatawag lang nga family day, banding, or ginatawag nato nga basi mag-drink kada sa pangigaron, nga hindi mo duty, gagabit-bit ka kada kataklos karmas, madakpan ka sang kabaro mga pulis, patay kang bata ka, kay kasugit ang imo sininga ato bangon. Sa iba na sa aton nga mga gun holders, itagob ang inyo kabangi sa pagtiro-tiro sa mga shooting range naton, diri o firing range naton, para nga hindi ka mo mapasakaan kaso. Kagbasya mo pa na ang halinan nga i-cancel or i-cancel ang iyong sininga PTC4 kung madakpan ka mo nga wakay mo nagasunod sang mando ni Chief PNP. Report gikan sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magpano nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, katuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis kita mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa sining wanted person blahong raga pangatubang sang kaso nga attempted rape mga kaaksyon na dakpan sa mga kapulisan. Kalamay mugid kagunsi ka mga kandidato sa pagkakonsehal, incumbent mayor kag vice mayor nagfile na sang ila COC. Alauna ang takna sa unang adlaw sang filing, no? Sige, kantuan ang balita ni Aksyon na Roger Gotib, mapakadis kita. Yaring countdown sang report ni Aksyon na Roger Gotib, Jer. Aksyon Rex, dakop ang isa ka 30 anyos nga lalaki matapos nga nega pangatubang sang kaso nga attempted rape. Ini siya gindakop ang alas 11:40 takna sang agya kahapon sa diin. Ginpatikayon ang pag-serve sang warrant of arrest sa bayan sang barangay Mabini, Siyudad sang Cadiz. Ang suspect kilala ni kay G.E. Cadiz. Apelido niya Cadiz man, Ilieba, 30 anyos sa edad. Kag residente man sang Asenda Sanfil sa barangay Mabini sa amo nga siyudad. Sunod sa report sa pagpumuro mismo ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar, gin-serve ang warrant of arrest nga may criminal case number 21-782 kag sa kaso nga attempted rape under sa Article 266A. Base man sa sining warrant of arrest, gin-allowed sa korte nga hindi siya makapiyansa sang 120,000 pesos para sa iya temporaryo nga kailwayan. Ang warrant of arrest gin-issue sang RTC Branch 60 kag ginpirmahan ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea nga nakapetsa sa September 26, 2021.
ang akusado ginpahibalo sa iya kining constitutional rights bilang isa ka akusado kag pagkatapos ginpahidalo man sa medical examination karon ini siya ang detinado sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Samtang kahapon Aksyon Rex nakatigayon nga makapile alas 2 sa taglas sang hapon 11 ka mga kandidato sa pagka-konsihal kag ang incumbent nga Mayor Salvador Bading Escalante Jr. kag subugman incumbent nga Vice Mayor Lilia Di Culongon ang nagpatigayon na sa pag-file sang ila kini nga COC. Kalakip diri ang una nga ara sa listahan sang Comedic Office Sunod sa Cadiz amo si Jerry Artuyo. Ini siya ang kagawad sa Barangay Tinapaan pero nagpadalagan independyente sa nagligan nga eleksyon nagpadalagan man ini siya pero napierde. Kalakip pagid ang line-up ya, ini siya ya independyente pero sa line-up naman sang Uniga Cadiz the working team sa kay Mayor Bading Escalante una dire amo si Judge Francis Guanzon nga retired judge sang Bago City kag utod man ni board member Pal Guanzon kag ni Commissioner Ruina Guanzon. Lalin Lames nga incumbent man, Bambu Poy Hinulan incumbent man ni Vincent Escalante, Maricel Di Suyo asawa sang amon man ding councilor nga matapos siya term Owen Di Suyo nga mo nagbulo siya, Fria Cervantes incumbent man, Marlon Mituda incumbent, Sheila Tabanao incumbent, CG Olvido kag Warren Saragosa Lunsay mga incumbent ini kag ara sa line-up sang Unega. Amo ining una gid 11 ka mga kandidato sa pagkakonsihal kag mayor kag vice mayor nga nag-file na sa COC sa unang adlaw kahapon sang hapon. Sa aton sini nga mga kaaksyon nga mahilig magkape, sa aton rekomendasyon sa inyo maayo gid ang live sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang amon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod ng mensahe Wala sang hinadang pilihan Patayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, Tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:33 ang aton oras sa langalang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad. 84 na lang kadlaw before pa man mag Christmas Day, kag 91 kadlaw ang nabilin before pa man mag New Year's Day, mga kaaksyon, no? Ti salamat gid kita sa Lunes diri sa inyo sining palatuntunan ang way ta malabutan kag wala ta matamyaw palunisan tay na sa mga kaaksyon naton, no? Sige, salamat gid, standby na sa This Is My Life, sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Manila Broadcasting Company. Sa balita.